servisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:41. Mayong hapon naman sa itong sini mga palangga ng mga tagpalamati, kag ari naman ngayon yung kubos nga lagad si Tito Wilma. Okay, din na kita para iya sa karon nga adlaw ng edisyong Census of My Life, Miyerkules, Setyembre 22, 2021. Kamusta na do okay na kay Tito nakapanyaga na kamo kay ti ano na ni oras, no? Luwid alas 2 na. So, for sure, ang ibang dira nagahilay-hilay, nagapulo-pahuway, nagasulusan, hindi nagabiyong-piyong matang iba naman, hingapos ng ilas sini nga mga trabaho, di ba? So, relax lang kamo. Samtang, update kita sa inyo dira mga radyo sa kutob sa aton malabutan. Sa aton pagpangalagad sa karon nga hapon, 684 kHz kita. At sa mga nag-upload naman online, paagi sa Facebook Live, ara lang dira, Action Radio, Bacolod 684, kagara man nag-upload sa aton sa YouTube, di ba? Ara dira Action Radio, Bacolod Live. So, of the night kita tugtugtak na stress. Of the night, pwede pagit sa amon sa website, pwede pagit kita maka-of the night dira. Ha? Pagi man sa pag-login ninyo sa www.actionradiobacolod.com.ph, ara dira may radio, click niyo ba na? Mati ang yung sita, of the night man gisapon kita. So, sa kutob sa malabutan naton, magluwas diri iya sa Isla San Negros, kalakip na ng aton probinsya, kay Dakbanuwas ng Bacolod, sa mga kaiping naton nga mga kaislanan sa apat ka mga probinsya dira sa Isla San Panay, sa Guimaras, of course, dira man sa may Palawan, sa Bohol, message. Well, anyway, thank you dira sa inyo. Mayong hapon, at pusog sa malabutan sa ating pagpangalagad sa kahapon. So, relax lang ka mo. Sa gihapon, si Tito Wilma padayon man sa pagpahinumdum sa inyo, sa atong sini nga mga dapat himuon, angot iya sa atong sini ginapangatubang sa karon nga pandemic and COVID-19, at kita dira karon update. Pero sa sini nga bahin anay, may isa kita ka flash report, upod iya sa Action Eden Aboso, isa ka shooting incident. Action Eden? Action Eden. Yes, Action Wilma, live kita di karon sa bahin ng Purok Boulevard, sakop inisang barang 13 initially. Isa na naman ka shooting incident ang nagluntad subong udto Action Wilma, no. Kag actually ang persona di nga biktima patay gid ini sa shooting incident nga nagluntad. Ti ginahulat na naman di gani ang soko na ma-process ang crime scene. May kaingod di Action Wilma wa nga pamangkuton bala regarding ni sa ni sa background isang victim, sir. Live ka sa kay Action Radio Bacolod, sir. Nang ni sinon gani ang victim, sir? Si Lito Barbon na sa ma'am. Lito Barbon. Oh. Mga pila na ni edad, sir? Mga 31 pataas. Ano ning obra niya, sir? Anong wild na sobra kung sa buling na sa kay papa or kay mama yung kabligya sa namasip saging. Tapos may pamilyado rin, sir? Oo, may bata na sa isa kabilog. Asawa? O may ara, pero bulagay na sila. Dugay na natin, sir. O, dugay na sila. Kamo mismo kilala, hagid ba? Kilala kami na. Nang upod-upod mga storya kita, Oo. sir. Tapos nang kaina, yes, sir, mga alas ano niya tago ang shooting? Mga pasado, last year siguro, ma'am. Mga quarter to 11 siguro. Ginagina, pagkigalit, sir, no? Gina sa. Oh, ang bali, ang sir, mami, nabatian na kang malupok? According sa sa amon mga kilala, may nakabati sa isa kalupok. Pero isa buo, kung i-decrease ni bangga namon di, way kami kabati. May nag-report ang sa amon di nga kaingod namon na si Lito na kay balo kami si Prince sa iya pa minsaron mo.
Dito, nasanay naman kami bilang gamawi sa. O gamawi sa. Kamoto, kagli. Pintiro na kagli. Kung tension na. Nagkadto kami din sa duwa na barangay Kagawad. Tama na, kita naman walang hata. Initial, diin ang iyang igo, sir, pagkita niyo? Pagkita naman, dito sa may puno katalinga. Tapos yung yamat kang left side or right side, doon nagbuluwat yung yamata. Tapos siguro ang lapos babaw. Gamot na nakita naman, gilantaw naman sa duwa Kagawad. Ano na doon sa sir man? Nang tungambal mo, ano na sa sir, doon mo ay mauna na sa... Oo, kay may siya na sa panisar naman. Siya muna kami ganik mismo, kilala kami na, way mga mga kumpiyansa, kay gagul sila na sa ano mo, panglampos law, pangbuno. Kaya isang last week na, bata ginatitin na, ikasulo na bata, amo nang silso na sa. Tapos mga last day lang, amo na nga nakagawa naman sa'yo. Pila edad sa kaya bata, sir? Mga teenager naman, siguro mga 12 to 13. Isa lang na bata? Oo. Lito Barbon. Lito Barbon naman. Ate, ari lang mo na di mga ginikanan niya, sir? Tulak ka na di ang nabilin sa nadaan mo. Mangod ya. Mga mangod yung bilin na sila balay. Okay. Pero kay Inaya, sir, kaya balin mo ara ka sa bangga. Wala ka may nakita ka daw sa spityoso nga tao nga nagkakapyot armas. Why kay damo di lapos-lapos. Nandan mo. Why kami may nakakita. Nga doon nagkakarantaran na tao. Sige, salamat. Good, sir. Thank you, good, sir. Action Wilma mo to nang isa sa kaingo din nila nga una man nakakita to kaina sa nga bangkay sining si Lito Barbon kaga yes, Action Wilma ti amo na hibalon ta karon ang investigasyon man sa aton sini kapulisan kay ari man sila nagapaday man sa investigation para mahibaluan ta kun ano gid ang posible rason sa nagluntad nga krimen. Actually wala kita may makita diri Action Wilma nga bangkay pero ari pa diri sa crime scene bangod nga kung makita mo sa aton sini nga Facebook live at syempre amo na di nga area Action Wilma ikit-ikit amo na din na kondonan Action Eden amo na kondonan sa yellow. Yes, correct. Action Wilma. Galing kay medyo budlay gid na hindi ta mapicturan o makita ang bangkay kay kuan ng ara gid siya bala sa corner. Kung dito naman ta sa piyak nga panapa hindi man gyapon kitaon kay duara siya tunga-tunga kagang iya ang alagyan di ga kuan duga footwalk lang Action Wilma. Kaga ti gamay lang kayo kaga medyo kadamo sang balay ti sa both ends naton nga kadtuan hindi gyapon makita pero ti ara naman ang aton sini kapulisan para patigan man sa investigasyon kay ti hamak mo Action Wilma mo niya kasanak amo ni kasako sang tawo di nagagwa sulod sino ang magdahom nga may shooting incident na magluntad kag ti sunod-sunod naman nga shooting incident nga nagluntad diri sa syudad sa Bacolod Action Wilma kag ti do hindi ka nagid balag kasalig kay ti amo ni oras ug tong adlaw in broad daylight kung baga may mga insidente nga nagakatabo within sa mga areas nga kaangay si Action Wilma no sa liwat sa aton sini nga mga late tuners sa shooting incident sa Purok Boulevard sakop sa Barangay 13 syudad sang Bacolod. Karon Action Wilma sa dugang pa nga mga detalye mabalik lang kita report karon Action Wilma kung may ara sa development na dire gikan mismo sa aton sini kapulisan. Para sa flash report Action Eden Aboso una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Okay, madamo gid salamat Action Eden Aboso. Halin dira sa may Purok Boulevard. Sa may Purok Boulevard Barangay 13, no? Barangay 13. No, diri sa Ricbanos ng Bacolod sa diin may isa ka shooting incident nga natabo dira. Ang biktima mo ning si Lito Barbon. Tianhon mo na, no? Pero wala pa sang ideya sa karon wala pa sang nakitaan nga informasyon, no? Way pa sa may nakuha na informasyon angot sa kung sinong responsable sa paglutang sa sining biktima, no? Atong sining mga katapos sa mga kapulisan ng atong sining mga otoridad padayon pag investigasyon na ginapantigayon. So bantayan naton ang dugang nga development angot sa sining nga kaso kag subong man sa pina naton ka mga public affairs program diri sa Action Radio Bacolod. Okay? So ito na flash report. Okay, padayon na si Jawe, no? Alauna 51 Action Radio Philippine Standard Time
So, bantayan man nga itong sini mga updates. Pagbalik ni Tita Wilma para diri sa Such is My Life pagkatapos ng sila ka mga importante nga mga commercial. Wilma, manamyaw ko sa itong sa mga nagkaupod sa itong online. Ara sila. Mayong hapon lang dira kay Ma'am Elizabeth Malag kay Kamalang nga nagkaupod kay Tita We karon nga hapon. Thank you kid Ma'am kay Raden Bahande. Salamat kid mayong hapon sa imo. John, salamat man. Yes, kay Nang Jo. Nang Jo, salamat mayong hapon lang. Kay Muna Dinoy. Madamo ginya salamat dire sa inyo kaga yes mayong hapon lang. Kaga yes ara man Tita Wilma, mayong hapon lang dira sa imo Inday. Inday Shane, yes ara man si Lumena, no? Mayong hapon ko na miswe sa imo salamat man. Sir Alex Montesa, mayong hapon. Salamat kid, go forth. Tito We, paliyog nilang kutamyaw sa ilan ni Mrs. Alvarez sa Ramilo Village dira sa may barangay Tangob. Kag sa pamilya Rifuela de Alagdon sa barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Salamat kid. So, mayong hapon lang dira. Na? Kag, Rufino Era Gabino, good PM, Action Wheel, ma-monitor lang sa barangay Handumanan. Mayong hapon, madamo nga salamat sa inyo. Okay. Ana Sinoro, Action, Andamda. Action Sexy si Eden na siya. Action Sexy Eden, andam kadahambal ni Miss Ana Sinoro. No? And the Chinisugon, dire sa may Valladolid, good afternoon, kuno man, good afternoon Tita We. Sa inyo man dira sa bugos nga pamilya inday Jean, mayong hapon man. Okay, pretty woman in red dress. Welcome aboard. This is my life. Thank you, good Sir Alex. Ay nga mga anak ka mo. Christine Minias Villalobos, mayong hapon Tita We. Monitor and watching lang kami diri sa may barangay Pandanon sa barangay Pandanon DSB. Kay Hison Sarona, Hison or Gison na Sarona. Good afternoon, Tito Wilma, watching here live from San Juan, Pontevedra. God bless and more power to your program. Dira sa San Juan, Pontevedra, mayong hapon lang sa mga pamilya Monte Castro, no, sa inyo dira tanan. Salamat kag mayong hapon gid. Carmen Galagati Cantong. Hindi Carmen, good afternoon. Thanks for the flower. Thanks for the heart, Ana Sinoro. Okay, kag mayong hapon ko no na. Sir Alex, thank you man. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless and more power. Thanks again, Ma'am Elizabeth na. Thank you. Kiko na kabalman ni Sir Alex. Well, anyway, enough lang na anay kay makwa si Tawe Buelo. Dugay-dugay, ha? Relax lang ka mo. Balikan nato ni Nakaron. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan
karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya tumakaming kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Kasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
landan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kayo tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ito po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa Action on yung Philippine Standard Time alas 2:02. Balikan anay na ton ang development angon sa flash report nga gindulong sa atong kainan ni Action Eden Aboso halin sa barangay Treste dira sa Purok Boulevard. Action Eden. Action Eden. Action Eden. Okay, para man sa itong sini mga kauturan, karon na lang dugay-dugay. Okay, no? Kina-contact pa si Action Eden sa itong sini linya. But anyway, dali man sa itong sa This Is My Life, padayon man si Tita Wilma ina, padayon anay kita sa paglingaw man sa inyo sa sininga hapon, kay tikabaluman kita bala, no? Kung anong natabo dira sa may Purok Boulevard, Barangay 13, may isa ka shooting incident nga natabo sa diin ang biktima patay gyan, na? So, may development nga idulong man sa itong si Action Eden, dugay-dugay. So, relax lang anay ka modera, no? Kag, daligid lang, ang aton anay nga produkto sang Dr. Alfred, no? Mga produkto sang Dr. Alfred, siyempre, Tito Wilma, tandaan nyo, ini ang may 100% pure mangosteen, natural
Kasi ano nga bahin si Tita Wilma, magabasa sa atong sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, nga itong pagbasahon nga sulat sa sininga hapon. Kay Ma'am Nelda Siguan. Si Ma'am, good afternoon. Salamat din sa pagpagay Tita Wea sa sininga hapon. Ha? Ang atong basahon nga sulat sa sininga hapon, nagapatawag ni siya kay Sherina, Tita Wilma, babayi na kay Sherina. Kag ang mensahe ni Sherina sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa This Is My Life ng Action Radio Bacolod, kag sa imo man. Tita Wilma, hindi lang ako ay nagaproblema, kundi kami tanan na tungod ini sa akong bata. Kag pareho man sa iban, gusto ko man ini i-share, kag gusto ko man pangayuan sang advice kung ano ang maayo para sa akong bata. Isa lang ini siya kadulog, Tita Wilma. Kag sa iya lang ang akong kalibutan. Ako gali si Sherwina, hindi ko man ini tuod nga ngalan. Tagang Negros lang, Tita We. Hindi lang please paglawaga ang akong account name. Okay, ha? Ang akong bata, tawag lang kay Nico. Si Nico, bunga sang akong pagpakigrelasyon sa isa ka lalaki nga akong ginpalangga. Galing Tita Wilma, kung traged ang akong mga ginikanan, kung nga wala kami nagdayunay nga duha. Mabuot si Nico nga boyfriend, Tita Wilma. Ginpalayo kami sang akong ginikanan, kag sang iya man ginikanan, tungod nagabusong na ako. Sa kalain sang buot, ginatake ang amay sang akong bata sa korazon. Napatay siya, Tita Wilma. Kasakit kaginhibian ko gid ang tanan. Nagaisahanon ako nga nagapadako sa amon bata sa bulig man sa akong mga ginikanan. Hasta nga nakatapos siya sang college. Maayo ang iya kurso. Nakapasar man siya sa board. Kag siya ang nagahatag sa akon sang kusog kag inspirasyon. Wala man pareho ang akon mga ginikanan. Kag wala man kami iban pagid nga mga kapamilya. Gani, sang nadula na sila, kami na lang sang anak ko ang nagaupod diri sa amon balay. Malipayon ang kabuhi ko upod sa akong bata nga si Nico, Tita. Kag pareho gid sila itsura sang iya amay. Galing ginsubuan gid ako sang isa ka adlaw naging istorya niya ako. Naglisensya siya, Tita, nga mga asawa na. Pero, paano naman ako kung magpangasawa siya?
nahadlok ako nga mag-isahanon. Nagpangako man siya, Tita Wilma, nga hindi niya ako pagpabayan. Hambal niya. Iupod man niya ako sa ila manginpuluyan nga mag-asawa. Pero masakit gihapon ini para sa akon. Siniko gid lang ang handumanan nga ginbilin sa akon sang akon palangga nga boyfriend. Ginakabig ko siya bisan wala kami makasal, nga bana ko siya, Tita Wilma. Naghilibion ako sa akon bata tungod hindi ako gusto nga magpangasawa siya. Kabudlay gali, Tita Wilma. Inasubong ang akon ginalukdo nga problema. Tagain man ko sa imo advice, ari lang ko diri nagapamati. Sherina. Sherina, sa imo dira mayong hapon, salamat gid kag saliwat salamat titi nag-share ikaw diri sang imong sini istorya sa kabuhi. Istorya kag kabahin sang imo kabuhi nga ano tito problema para sa imo sa siningation. Wow, do kabudlay. Pero abi mo, pasalamat ka. Tungod ang imo bata nagatamod sa gihapon kag nagaulikid sa imo. Masiling tabala nga kabudlay gid man, no? Mabudlay gid man tuon. Pero maabot gid siya ang punto na sa diin magabulag gid sa ato ng atong kabataan kag mag-angkon sang ila kaugalingon nga pamilya, hindi bala? Masakit tungod nga ikaw mismo ang nagahambal ngang kalibutan mo siya lang kay tiduha lang kamo ang nagpangabuhi. Tanan mo nga panahon, tanan mo nga pagpalangga, ang tanan-tanan sa iya lang ni mo ginhatag. Sa ito mga siling kasagulang tapos bayaan mo ko, pero hindi, intakto na, kaya hindi tugtugtan o mag-opdinay ka mo. Especially lalaki ang bata mo. Amo man inang sitwasyon, Inday Sherina, di ba? Gusto mo masulit ang istorya sa kabuhi mo, di ba? Kung nawala ka mo nagdayunay sa imo nobyo, sa imo boyfriend, nga amay sina ang bata nga ina, nga amay mo niko, kaya nga kontra. Kontra ang both parties, ang ginikanan mo, kag ang ginikanan niya, nga mag-dayunay ka mo. Ibot silingon, hindi man ka mo para sa isa kay para to siya yan kay Lord, di ba? Ginkuha siya temprano. Kag kabalugid si Lord, nga masarangan mo ang tanan. That's why nga, ikaw lang solo, ikaw lang isa ang nagtindog na amay kag iloy para sa imo bata. Ha? Titungod sina, gusto mo nga masulit na naman, na masiling na to masulit ang isa ka trahedya sa kabuhi mo. Nga napatay ang imo sini boyfriend, kag ginakabig mo nga ba nga amay sang bata mo, napatay tungod sa tuman niya kalain sang buot. Hindi ba la? Sa tuman niya kalain sang buot, amo na nga atake siya sa kurason. Kag wala siya makalampuan. Respetuha ang desisyon sang anak mo. Kung kontra mo, siyempre ba tiyagon niya na? Ihatag sa iya ang pag-usoy sa panibag-o nga banas para sa iya palaabuton. Hindi ka pa na. Imbis nga bunga anak ka mo, kung makapangasawa siya, sorry, kung mapangasawa niya, magpakasal siya, maging tatlo na ka mo. Kag pagkatapos, kung makaangkon sang anak, maging apat na ka mo or more. Sorry. Sorry, ginang. Maging dako ka mo nga pamilya. I-enjoy mo na lang inatanan. Kaya sa mag-solo ka, kaya sa magduha ka mo sang anak mo lang ang mga buhok. Kaya kung dumon mo bala Inday Sherina, kung magpasugot abing bata mo, pasugtan niya ka nga hindi siya magpangabuhi, malaon siya. Pagkatapos,
hindi ka mapakta, nagagulang ka na iya, nagaedad ka na, anak on wood, let's say nga, magpahuway ka sa ulihi, o magmasakit ikaw, sino ang timbang sang bata mo nga mag-atipang sa imo, kaya tinagatrabaho siya, di ba? Pero kung may umagan ikaw, may apo ikaw, may mapaugtas-ugtas sa imo, di ba? May mapaugtas-ugtas sa imo, kag may makapahatag man kalipay sa imo, i-enjoy na lang, day. Na, hindi siya rina, batunan na lang, nga magadugang ang imo pamilya, paagi sa imo manging umagan, di ba? Batunan na. Kag, hambalya, kung let's say, kung magpangasawa siya, tidaloon niya man ikaw sa ila sini, manging tuloy, hindi bala inyo balay na, iyas ang ginikanan mo, sa imo naman gingiling, kaya ikaw naman lang niya isa. Ikaw man lang niya isa na bata nila, di ba? Kung pwede, kung wala ka na, kung sa ulihi, di pa na bala makadto sa iya man gihapon, kay Nico man gihapon, hindi ba na? Pangabayalan ang bata mo. Nga kung pwede to, or ano tawag mo sa iya, kung pwede to, kung magpakasal ka mo, dili na lang, para isa na lang kita. Kung sa magsiparar ka mo, kay nami, kung mag-inupdanay ka mo, kay solo ka man lang mo, na, kung nabatsagon ka, hindi na siya mag-worry. Amo naman lang na, ang hinuon mo. Amo na lang na, sa maghagay ka, diugtas, kag maghagay ka, hibubunot siya rin, wala sa matabo sa kabuhi mo. Tuod na, masiling na masiling ka nga, gambal ka lang Tita Will, ma'am, hindi, nabatsagan ko man na, kasi isa lang akong bata. Pero wala ta sa mahimo. Kaya ara sila sa gusto nga edad, madesisyon sila sa ila kaugalingon. Ari lang kita, kung tawgon ta nila kag mangayo sila sang aton opinion, sang aton advice, sang aton guidance para sa ila, okay, pwede ta kasunod. Ila na iya choice sa ila kabuhi. Ara na lang kita dira. I-enjoy ta na lang ang tanan. Adlaw-adlaw nga tanan, amo na let's live our life to the fullest every day. Adlaw-adlaw sa mga blessings nga mabato na ito na adlaw-adlaw, i-enjoy ta na lang ina. Why ka kabalo, amo pa na makahatag sa inudugan nga kusog ang imo apo sa ulihi. Adlaw si Tita Wea. Pero, insakto na. Nagigusong lang ko, pero tuong na. Kaya, mabuligan mo pa ang imo nga umagan. Kung may kabataan na sila sa pag-mold sa imo mga apo. Nga mangin, maayo nga kabataan sa ulihi. Mabuligan mo sila nga magkahadlok sa Diyos. Mabuligan mo siya sa pagtudo sa kabataan sa mga maayo nga mga pamatasan. Kung matudluan mo sila sa maayo nga values, di ba? Ilabi na sa karon nga panahon sa pandemic. New normal, laina nga pag-train kag pag-move sa atong mga kabataan sa tanan-tanan, especially sa mga gadgets na ara kada hindi bala Mama Sherina or Lola na to be, di ba? Amo na lang nga siya himuon mo. Ha? Ina matugda ni Tewe. Hindi kayo magagay pangalisod, hindi ina. Kaya hindi mo na iya siling mahugakom ang bata mo, kaghigtan ang bata mo. Ihatag niya kahilwayan sa pagdesisyon. Ara ka lang sa iya likod kung pinahanglan niya ikaw. Ha? Okay. Kag pangamuyuan mo na para sa iya. Nga wala lang siya magsala sa iya pagdesisyon. Angot sa sina nga bahin sa iya kabuhi. Nga magabuka siya sa another chapter sa iya kabuhi kag magausoy sang pag-unga journey upod ikaw. Amo na lang lang. Okay, Sherina? Yes, salamat. Kid. Sa aton man dira iban nga mga kauturan nga nagaupod sa aton sa sininga hapon, kung may mga istorya man kamo, problema sa inyo, kabuhi, mga na-encounter ninyo, mga experiences nga nakatag sa inyo inspirasyon, nakatag sa inyo leksyon, pwede man ina makuha ang leksyon kag inspirasyon, magamit ng inspirasyon sa iba naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati. O magamit man bilang palahinyandigan sa iban pag nato ng mga panangga ng mga tagpalamati. Pwede ninyo ina mapadala dali sa This Is My Life. DYEZ Action Radio, Will Rose Building, Burgos Luxon Street, Bacolod City. If not, yes, ara na. Kahit ara naman tayo subong sa new normal, mas mahapos ang pagpadala kung online ka or let's say may Facebook account ka, diya, social media, basta may internet access ka lang,
Search mo lang da ang personal account ni Tita Wilma. Wilma Antutina Sugaton. Click mo daw message, type mo da kag-send kay Tita Mato na ni Tita matagaan sa inasanga. Kabuki iya diri sa Desert Life. Ha? Okay, alas 2:22, Action Radio, Philippine Standard Time. O sa mga naga-message na sa aton personal, natungod sining bag-o naton nga promo, hindi nyo pagbasulong, kung hindi naman kamo ka-register, ha? Paamo ka na, bala. Hindi nyo gid pagbasulong si Tito Wilma kung hindi naman kamo ka-register sa Pamaskwasang ARB. Ang sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Kasi nagligat, wala kami kaamot, wala na. Kaya kinanglan, paghambal, pa-register na kamo. Kaya ara na. Nag-umpisa ng pagpadala sa inyo sini nga mga entry para ma-validate para sa aton sa Pamaskwasang ARB. Sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Makabing na ito ini, simprano ini nga pagpamasko sa Action Radio Bacolod sa inyo nga mga maukod kag palangga na itong mga palamati. Diri sa Dakbanwasang Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Yes, pwede yan, ha? Hapos lang natawi, ang raffle, kung may entry na kamo, umpisa ni October, na managtag kami diri sa Action Radio sa 500 pesos nga cash adlaw-adlaw. Pero kinahanglan paano ka makadaog kung wala ka makaparegister, kinahanglan mo validate imo entry mo, himuon mo, text ka sa ipagi sa imo cellphone, ha? Text ka, anong i-text ko Tita Wilma, ara, type mo da sa imo, create message, type mo dira ang Action Radio Bacolod, programa kung diin mo nabatian ini nga promo, imo ngalan, imo edad, imo address, kan imo contact number. Na, so ihemplo, ang mga ihimuon mo, sundin mo ha, Action Radio Bacolod, kama, This is My Life, kama, si akong senderby, Wilma Sugaton, kama, pilang edad mo tawi, 59, kama, Barangay Batak, kama, Bacolod City. Pagkatapos ng imo contact number, kung anong contact number mo, let's say for example, 0909, 0909, 090, 9090. Amo na siya. Diin ko na i-send. Kaya pagkatapos sabi i-send, okay. Pindutin mong send. Diin taway, ari, ang numero nga padalaan mo, isulat dira. 0970-495-1202. Liwat ha, ara, padala mo, imo entry sa 0970-495-1202. Para nga ma-validate ang imo sini entry. After sinaway ka na himuon, may ara pa kinanglan pamatian mo ang tanan nga program sa Action Radio Bacolod. No? Ang tanan namon nga program, tanan nga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod, kag ang amon sini drama. Tagbantayan mo, syempre monitor mo da, hindi nga cellphone mo. Yes, ang imo cellphone kina fully charged, tunog ang ringing tone. Samtang ikaw nagapamati, kay basi kung malawagan ang imong ngalan, kay matawgan ikaw na kinanglan pag matawgan sabton gidayon, ha? Pero kung pagsabat ikaw, hindi pagkalipatan ang magic word, ha? Anong magic word na sa Action Radio? Sa Bacolod Action Radio. Na kag kung ina masabat ang tawag, way nadamo pa yari ko bikos, automatic may 500 pesos na ikaw. Nagsugod na kami kasan o gani Miyerkules. Subong. Umpisa na ba ito na entry gani? Ano ta, i-text nyo na to Action Radio Bacolod, di ba? Action Radio Bacolod, ang programa nga ginapamatian mo subong, nabatian mo ang promo, di ba? Action Radio Bacolod, This is My Life, imo ngalan, imo edad, imo address, kag contact number na para nga ano nga ito, para mabalidate na. Kay sa October 1, maumpisa na kami sa paglawag sa aton sini mga winners adlaw-adlaw. Amo lang nga ikasimple, Tita Will. Alas 2:26, Action Radio Philippine Standard Time. Tita Wilma, ang aton anay, Light Sea. Welcome
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgal. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry. Aha. Siling ni Mama Mansya intayin na titawe, wala kuya, wala ko ka online, ari lang ko ka pamati. Kaya wala siya kono permi load. Ari lang ko ka pamati di sa radyo. Okay, at ang yung takakaro, relax ka lang da. Ami Rivera, wow, Ma'am Ami, kamusta na ikaw? Good afternoon. Action Radio, Tito Wilma Sugatuan. Ami Rivera sa Talisay City, Negros Occidental. Abi mo, okay na ni mo. Hindi ni siya amo, yung padala sa This Is My Life. Kung isa cellphone number yung ginhatag ko kaina, Ma'am Ami, i-type mo Action Radio, ano to kaina, bali Tita Wilma, Action Radio Bacolod. Yes, ang programa, yes, This Is My Life. Hindi yung ngalan ni Tita We, no? Tapos imo ngalan, imo edad, imo address, imo contact number. Yes. Kag isugpon mo, yes, ang imo contact number, imo cellphone number. Na sa atong ginhatag nga cellphone number, dito mo i-send ang imo sini-entry para makabaton ikaw sang verification. Okay? Ma'am Virgil Pinda, wow, Tito, nice looking you. Good PM watching live via FB. Please, Tito, sa akon anak, kay Nilinor Alpinda Bison and her family sa may Calatravas and Carlos. Keep safe and God bless you and your family, Tito. Likewise, Ma'am Virgie. Inday G, sir, good afternoon. Okay. Maayong hapon, Tito. Monitor lang ko diri sa San Gabriel, Makabibi, Pampanga. Salamat din, Antonio Beronio, kag sa bugos mo man nga pamilya. Ate Kim, Eriman, good afternoon. Salamat man. RM Banches Oxenia. Mayong hapon, Tito. Tamyaw ko family Oxenia. Banches, Duhapa, Espino, kag si Maura, sakta na, Duhapa. Kag si Pa Junior Duhapa sang Bayawan. Kas mga taga Barangay Maghanoy, La Castillana. Salamat gid Tita We, mayong hapon and God bless. Okay, salamat gid sa mga taga La Castillana dira mayong hapon. Kag sa mga taga Bayawan, may pamilya Joseph dira, mayong hapon gid sa inyo. Mayong hapon Tita We, aga monitor lang kami diri sa Barangay Pandanon DSB. Ruchel Fulgencio, Ruchel Fulgencio, good afternoon. Salamat man ka-monitor lang sila kuno sa Barangay Pandanon DSB. Ako niya Tita We, mga apo ko na ang mga ka-aksyon. Ako niya Tita We, mga apo ko na. Mga ka-aksyon. Goramax na kuya Tawe. First year college man ko pag martial law. Marcus. Pariho man lang tamay edad na ako way ko na gina-deny. Akong gina-admit ko na. Lapit naman lang ko mag-senior citizen. Joanne Salmetti Ija or Isiha na Gisagintugdan Isabella, Joanne Isiha. Yes, good afternoon. Salamat gid. Gapamati sila kuno sa barangay. Salamat gid. Mayong hapon lang dira sa inyo.
sa May Isabela. Ara man dira sila ng Mami Diana Consolacion. Okay? Si Nanay Dayin, ara man dira. Okay, relax lang ka mo, Nanay. Balikan ta ka mo karon pag may time pa si Tawen. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon. Action Radio, Philippine Standard Time. Uy, dali lang. Siling ni Mama Ami Perez. Hindi to ganit tawi i-send ang number, ang details. O, tandaan mo ha, tandaan mo gid, aralawagon kung isulat mo dira. Ano ang ipadala mo? Type mo dira, Action Radio Bacolod. Ang programa nga nabatian mo, siyempre, Action Radio Bacolod. This is my life. Imo ngalan, imo edad, imo address card, imo man contact number. Din ipadala Ma'am Ami, ara. 0970-495-1202. Again, 0970-495-1272. Tandaan, gid ina, sang maayo. Okay? Kadasig sang atong sini oras. Kadasig sang atong oras, pero okay lang na siya, Tito Wilma. Mabasa na kita sang atong tag sa zodiac sign para sa itong tag sa horoscope para karon iya nga adlaw. Kay karon kulamon na naman kita. Para sa itong horoscope. Ay, itong horoscope para karon nga adlaw, Miyerkules, Setyembre 22, tuig 2021. Sa mga nagasauli sa ila kadlawan karon nga adlaw, happy birthday. Yes. Sa mga nagtaulos nila wedding anniversary, happy wedding anniversary. Bisan ay naman nga blessing ang matuno ninyo karon nga adlaw, be thankful. Pero kinanglan safe and sound kamo. Safe and sound kamo. Kinanglan gid. Pasalamatan gid ang dugang nga kabuhi nga ginhatag sa inyo. Di ba, Ma'am Amancia Intana? Good afternoon. O, mayong hapon lang da. Kag kay Ma'am Lani Hiromiano, salamat man. Kag ara man dira si Anthony Jones Savilio. Si Blanot. So, to Anthony, good afternoon, ha? Salamat gid. Kag kay Mama mo man dira. Okay na, Tita We. Kagtuan naton ang mga zodiac sign. Unahon naton ang zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo, ano, Tita Wilma? Ang mga Virgo, amo ini mga natawo Agosto 23, tugtog Setyembre 23. Amo na ining tiun sang pagbag-o mo sang sala mo nga ginahimo, Virgo. Magbag-o ka na. Ilabi na kung ina natungod sa imo ikayong lawas, buot silingon ang mga bisyo-bisyo nga makalit sa imo ikayong lawas, oy bago nga dula, kay kabudlay gid tuto, no? Or inday. Kag sa imo man gina-experiensya sa karon, ano man ang gina-experiensya o gina-suffer mo sa karon, abi mo ang pagsulbar sina nakadepende sa imo mga kamot. Para lang sa imo. Kag ari pag yan, may gusto ikaw nga hinuon sa trabaho mo, sa pagtuon mo, or if not, may negosyo, kakinanglan lang dira sa imo horoscope, hands-on ikaw, Virgo. Mga nasuwan mga numero 22, 25, 46, kag 12. Electric blue is your lucky color. Yes, ang mga libre naman, mga libre Setyembre 24, tugtog Oktubre 23. At subong na madiskubrihan ang natungod, may ara ka madiskubrihan natungod sa imong pagkatao. Madiskubrihan mo ina. Pero, ang imong mahibaluan gamay ng gid nga detalye. Kulata ang natalana nga tiun para mahibaluan mo kung nga aamo sina ang imong sitwasyon.
Kung kalipay mo, kung kasubo mo na, nakadepende naman sa pagbaton mo. Libra, Jesse 8:35, 45 kag 22. Crimson red is your lucky color. Ang mga Scorpio, yes, ang mga Scorpio na October 24 tugtog Nobyembre 22. Oo. Subong daw happy. Ikaw kay ma-experiensyahan mo ang kalipay kay daw success how. Success sa anong field. Okay lang na. Padayunon mo lang sa imo horoscope ang imo pagka mapainubuson. Ang imo pagka maanwan para magapadayon ang kaayuhan sa imo kabuhi. Mga nasuwati mo naman ng mga numero Scorpio 7, 31, 43, card 21. Pearl white is your lucky color. Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 to December 21, ang imo bala Sagittarius sharing instinct, ang imo instinct sa imo pagkabala, pagkamaalwan sunda ina. Kaya nga, ilutang kaniya sina sa mas secure na estado sang imo kabuhi. Halungi ang imo ikaayong lawas. Mga masuwati mo naman ng mga numero 10, 21, 35, kag 40. Cobalt blue is your lucky color. Capricorn, ang mga Capricorn na Disyembre 22, Octubre 19. Capricorn, kung ano man ang ginatawag mo, forgiveness, no? Ang pagpatawad. Kung hindi ka kabalo magpatawad ka. Kung ano ginang magpatawad? Amo inang isa ka pamaagi para nga ang swerte mag-aabot man sa inyo. Kag kung ano man ang nagakatabot sa palibot mo, ano man mga mabaton mo dira ng mga istorya, balita, whatever, hindi ka din magpadali-dali sa pagkomento. Ibaluon mo ginhanan. Capricorn, 28, 13, Jesse 8:32, ay mga masuwati mga numero. Cinnamon brown is your lucky color. Kag Aquarius, ang mga Aquarius naman, mga natawin Enero 20 to Febrero 18, ay ina mga makulit sa palibot mo, mga sunluganon sa palibot mo. Abi intindihan na lang na Aquarius, ha? Ipakita ang imo compassion, ang imo pagkamaluluyon para maging klaro ang tanan nga nagakatabo sa kabuhi mo. Mga masuwati mo naman ng mga numero 42, 30, Justice Ace card, 25, sun yellow is your lucky color. Una pa lang inagabahin sa itong pagbasa sa mga zodiac sign para sa inyo horoscope. Yes, dira kay Girom kagaruming dinoy mayong hapon lang. Kag salamat gid halin sa inyo anak baw. Nagahingabot si Sundaron na Rihida Trava mayong hapon lang sa imo na kag yes, okay. Pamati lang ng imo horoscope. Dira man kay yes, Romel Panday nga nagapamanday sa siningatiun na salamat gid sa imo mayong hapon kay Sir. Kay Sir iti mong katar salamat gid mayong hapon man sa imo upon man kay Ma'am Jo, kay Ma'am Josephine. Salamat kay mayong hapon ng dira sa inyo. Halong man kamo ha. Yes, Nanay Flor kay Tatay Greg maong ka. Salamat gid. Relax. Si Tito Wilma magabalik pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pasibalo. This one. Sige tapuson tani sila. Julie Militado, Patrimonio, Tita Wilma, good PM. Pwede ka rejoin sa register ka kay pareho mo lang ang kwan. Sa pamaskuan isang ARB mo ng title niya, no? Pwede pero ma-send kaliwat imo entry, ha? At Julie Militado, Patrimonio, go na. Kay sugod na subong ang aton sininga registration. Franklin Telohio, thank you gid sa heart na. Thank you gid sa heart. Sa heart like yung salamat kay Rene Verdad mayong hapon. Salamat gid kay Virgil Pinda, Leslie Lacuton, Moquinio. Sakto naman pag-pronounce ko. Yes. Kay Roslyn Colinco Valdissimo. Salamat man. Kay Anna Rose Davis or David Davis daw no? Almirelin Malazarte. Kay kagagmay, hindi ko makita masyado. Pamo ka na bala. Eunice Venice. Thank you, Gid. Kay Zacharias John.
Roslyn Buenaventura, madamo gid nga salamat man. Kag magluwasin na Tito Wilma raman si Eddie Laos, upod na sigurado upod yan na si Nanay Isabel. Sa may Victoria City, na mga sukit na sila. Na? Kag kay Romel Aguyong, salamat man. Kay Anna Rose, kag kay Almira, kay Rolin, kay Zacarias John, kadamo sa inyo. Ayawan himutan si Tawi kapag ako sa iya mata. Ronald Yuson mayong hapon, kay Roslyn Buenavista, yes, danay na. Ara Mani, insakto totoo kay Ana Marie Kaluba Bacals, so, mayong hapon man. Liza Joy Ilon Amoroso, salamat gid. So relax lang kamo daan, balikan lang kamo ni Tito pag may time. Thank you, kid. Pamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang hinadampingan Padayon Aksyon Radyo Pagkolon nun kag Negros Sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sansan ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time. Tawe sa pusunta. Ang mga nabili ng mga zodiac sign para sa ilatag sa horoscope. Diin nakita gani ayon tawe. Ara nakita sa zodiac sign nga Pisces. Ang mga Pisces ang mga ninatao Pebrero 19, tubtub Marso 20. Oy, dali lang. Gabundak ng ulan sa ini. Gabundak siya. Gabuubo ng mabaskong nga ulan. Makara na. Mga Pisces, abi mo, subong pa lang, kinahanglan maghimakas ka na, jutay nga sakripisyo kag pag-antos kay nga, nagaamat lapit ang imo sini, o nagaamat lapit ang katumanan sang imo handom sa imo kabuhi. Hindi ka magpakahuyang, hindi ka dapat madulaan sang paglaom. Magpakabakod ka, Pisces. Amoy nang hambal sa imo horoscope, Justice 6, 25, 41, kag 26, mga masuwerte mga numero. Strawberry red is your lucky color. Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Ari ay ho. Marialisar mo. Marialisar mo yung ay do sobra-sobra ng epekto ko sa isa ko kapinalanggahaw. Bata mo man, bana mo, or asawa mo, or sino man nga palangga mo sa inyong pamilya. Kaya daw tama yun sa imo ka-stricto or ka-stricta, subong marialisar mo. Do sobra-sobra na. Ngayo ka man, sorry. Nga daw na sobrahan na. Ngayo lang, sorry, okay lang na. Kagbag-uhon mo ang imo mga rules, ang imo mga pagsulundan. Aries, 35, Justice 6, 25, kag 22, mga masuwerte mga numero. Electric blue is your lucky color. Yes, ay mga Taurus naman. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ano tawe? Hindi. Ipakita ang imo pagdisiplina sa kaugalingon mo. Himua ina, kag padayon na ina. Para nga, madali para sa imo ang paghatag katumanan sang imo mga ginpangako. Ang mga sila nila lead by example bala. Kung makita kag mahimo mo na sa imo kaugalingon, mayo gid ang resulta. Kay na-control mo ang tanan ng mga hindi mayo para sa kaugalingon mo, makita nila. Mangin ehemplo ikaw para sa ila. Justice 6, 40, 32, kag 25 mga maswati mo nga numero Taurus. Dollar green is your lucky color. Para ng Gemini, ang mga Gemini naman, ang mga Gemini na tao, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. May mga legal issues na ma-encounter ang mga Gemini na tungod sa ila sininegosyo, sa ila trabaho, pero ma-resolbar mo ina. Kinanglan lang nimo, kooperasyon sa imo staff, kaya mo nang pinaka-importante nga bahin nila. Mga maswati mo nga numero Gemini, Justice 8, 24, 37, kag 45. Lilac violet is your lucky color. Cancer, ang mga nagahulat ng mga Cancer sa ilang horoscope. Hunyo 22, totoo Hunyo 22. Mutual aid, duna niya sa imo. Kag ang bulig mo sa imo, isig ka pareho, amo ina ang
isa sa mga rason sang kalipay mo adlaw-adlaw sa imo kabuhi. Abi mo good health, epekto una sang ginahimo mo nga community pantry o kung pagpaambit sang blessing mo man. Masuwati nga mga numero cancer 30, Justice Ace 24, kag 8. Find blue is your lucky color. Katapusan natin ng zodiac sign Leo. Ang mga Leo naman itaw Hulyo 23 to Agosto 22. Pabat siya ganong epekto sa kaayuhan sa imo karon nga adlaw. Tungod nga ang tanan very cooperative sa imo. Kung nga hindi nanging mabudlay ang kadalagan. Sa ano man nabahin sa life mo today or this week. Masuwati nga mga numero Leo 38, 20, 42, kag 18. Carrot orange is your lucky color. So, nabatian nato tag sa zodiac sign para mag-start yung tag sa horoscope para karon nga adlaw Miyerkules, Setyembre 22. Ay na nito ang aton pagpangamuyo arena. O ninyo si Tito Wilma mangamuyo kita para sa pandemic nga atong ginapangatubang sa karon kay ginaantos sang tanan-tanan. O ninyo si Tito Wilma sa Orasyo Emperata batok sa COVID-19. Orasyo Emperata batok sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay. Kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtuglag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tawo nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayo sang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwa na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. Umahimayaon kag bulahan nga birhen. Amen. Umahal nga birhen, ikaayo sang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo mo kami. Amen. Ang aton 3 o'clock
prayer. You died, Jesus. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Mga palanggang mga tagpalamati, sa pagpun ninyo kay Tito Wilma sa ito man pagpangamuyo sa through platform kag orasyo imperata batok sa COVID-19. Ang testo anay magpaalam gali-daligid lang kasi wala ko ni kagina na tandog na para bala sa atong mga senior high school ang mga kabataan ang application sa senior high school voucher tugtog na gilang buwas nga adlaw inaya na ko na ito nga update from Department of Education nga nagapahibalong hasta buwas na lang September 23 ang online application para sa senior high school voucher program o kung ano na natawag nga SHSVP. Kay pinag-start na sa September 19 mo, di ba? Ang online application para na sa atong sa mga senior high school sa diin ang mga voucher applicants kinahanglan anay maghimo. Anay kamo maghimo kamo sa inyo sini account sa online voucher application portal kun OVAP antes kamo apply kay tuyo na sang voucher program nga suportahan ang mga incoming senior high school students sa pagbayad sa ilang tuition fee sa mga eskwelahan kung din sila nag-eskwela. Okay. Sa siningation, si Tito Wilma magapaalam na sa itong pagpangalagad diriya sa This Is My Life. Sa countdown natin, Tito We, pila na lang 94 days before Merry Christmas, December 25, and 101 days before Happy New Year, 2022 para sa tanan. Ang ato naman Bible verse of the day nga bilin sa inyo, halin sa Matthew chapter 26 verse 41. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Salamat kalimot, mayong hapon, buwas na naman. Stand by sa matawag na drama, mensahe sa paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, Palakolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,